Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Ya 9 minutos nakaligid sa tak na alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat na Bacolod na Pilipinas kundo balabutan sa nga signal sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Magandang hapon na naman. Baod daw yari lang kita sa Metro Manila ba? Alas 4:49 na inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Welcome na welcome sa inyo sa nga palatuntunan. Dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod sa radyo ng among matudtuod nga number 1. DYEZ Action Radio Bacolod, walang duda, preska na preska, we are number 1 sa resulta sang 4th quarter survey sang Nielsen sa bilog nga Pilipinas. Simple lamang ang bot silingon sa Debag Action ng Action Radio Bacolod. Amo ang may pinakadamo nga tagpalabati kag sa malakdag sa syudad sa Bacolod. Yari kita sa pizza 22 na sang Disyembre 2020. 12-22-2020. Kung sa mga numero pa. May aragid sang 2, 2, 4 ka 2. 5 ka 2. Ang numero ang pizza mong 12-22-2020. Wow. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirvaya sa siring makaray-kanay nga panahon, makaray-kanay nga tiyempo dari sa sunod sa Bacolod. Ato sa mga aksyon unit reporters, ato sa mga news center, mga balita nasyonal, aksyon ang defensor. Sa ato sa mga patrol, naggalabiyong na with aksyon na Dixon Tahom, aksyon na Dale Salazar. Sa mga pangulong dinalan, Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. dari kita samahin sang balita lokal, sino ang gusto sang diskwento? Bebayaw bisang tiil, istibayaw sang kamot. Sino ang luyag nga makakinot sa ginabakal nga gatong? Hands up! Karan nga makabati mag-aksyon gustong gusto gid. Labi na nga sa karon nga panyempo, karon nga tirion. Kalabanan nga mga tawo maka-aksyon nagapamigado basta may barato didto. Gasolinahan nga bantog nagtanyag 50% nga diskwento. Pero 50% nga diskwento nagpakatol sa ulo sa mga tawo. Bangod nagtuga sang tuman nga problema sa trapiko. Una sa balita, una sa aksyon. Ang linya sa mga salakyan sa kilid sandalan, di pasahiman, tricycle, motorsiklo, privado, taxi. Ala nagpainit. Nagpainit-init sang ila sa nilatrasan. Ang mga drivers sa palungkuan sa ila sa mga salakyan. Naghulat sang inuras maka-aksyon para lamang magkabenepisyo sa siring diskwento. Ang taran nga sangasang ginatawag nga Petron. Gintipunan sa mga salakyan. Ang iban, wak balomo. Kaya mo galing may promong Petron. Natingala sila ay nga naglilinya ni mga salakyan sa kilidanan, di man? Hindi lamang din sa Bacolod mga ka-aksyon, kag Negros Occidental, kundi nationwide galini. Bilog nga Pilipinas. Akin mo yan, no?
Tunga lang ang imo sa nga bayran para sabi butang tara tag 50 litro sang nga imo sa gatong sa salakyan mo ti 25 na lang. Ay iba na maka-aksyon kadalasang galunan. Ikon maggalunan maka-aksyon damo naman na. Way ko kita sang nagdala inang drum. Way ko kita mo kadalasan drum. Parang kalaban ang mga salakyan mga kaksyon. Nagdinag sa ini mga kaksyon bagod mayara sa limit sa oras. Isang araw lang at sa loob lamang ng 2 oras. Amanigay ang rason kay ida nga nabodamo sa mga hiningagaw, nagpainit gito kay ida. Sugod alas 11 gali kay nasang aga o kung kay nasang udto tubto balaon na kay naman sa hapon. Pwede sipon tati duwalang kadlaw ay damo gid man sa nagapulos pero damo man sang naperwisyuhan. Kung may masunod pa nga kaangay sa nga promo mag-action basi hindi lang bla trapikong problemahon nga tugahon sa ulihihaw kundi basi may lisay pa. Bago nag-iban mag-action, ayawan na sang linya kag patial sa init. Pero way makahingagaw, wala magkabenepisyo. Bangod lang puwas na alauna. Ang iban nga gasolinahan, naubusan na sang supply. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga barangay sa syudad sa nga Bacolod, ginapasumeter na sang rekomendasyon sa lugar nga pwede makapalupok ang residente sa New Year. Laban-laban na. May firecrackers gid. No, may linok panagi kita nga batian sa bisperas sang bagong tuig. Thursday, sunod pa nga Thursday. Mamo sila sa nga bisperas man sa nga Paskwa. Thursday man, Huwebes man. Samtang sanggo di ang padalawigan sa nga Negros Occidental nagpatigayon sa ila sa di katapusan nga regular nga sesyon subong lamang hapon. Katapusan nga sesyon para sa tuig 2020. Parisip-isipan na ito mga ka-46, ka-46 regular session sang SP sanggo ni ang panlalawigan. Man luyag man magpolo pa huway-huway gawa, matipon puwersa. Sang ato sa mga provincial board members, labi na presiding officer nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa bahin sa nga balita nasyonal, trahedya sa Toledo, Cebu. Oy, 4 ka mga tao nagkalamatay, anong pagkaiban, hindi makitaan. Matapos nga rumatsada ang inatawag nga landslides sa Carmen Pit. Minahan, asang Carmen Copper Corporation, CCC, sa Toledo City, Cebu. Ang paghuganas maka-aksyon sa duta papanaog, natabo mismo sa mine operation site sa mga kumbuyahan. Ang CCC isa ka operating arm sang listed at last Consolidated Mining Development Corporation nga nakabase dito sa may Toledo City. Panibag-o na naman naning pahanumdum sa mga lugar nga masami ginapatikayunan. Asang pagmina, pulo panilag anay pag may time. Ang mga local government units nato ng LGU, kabang opisyal sa gobyerno, dapat aktuhan na niya mga illegal nga pagmina, dapat pautoton na rin. Anon taman ang ginaganar naton sa pagmina, ginasiling dako ang ginaganar sa isa ka LGU, isa ka lugar, kung sa ulihi mag-aksyon, makahalit man lang sa propidad kag sa kabuhi isang tao. Way manggapon pulos. Ang nagaluntad nga landslides maka-aksyon daw bagyo man kag linog. Nga hindi na mabalaan kag nagapangibot labang. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang dalagan sa kaso sang pulis nga nagpatay sa Mag-Iloy. Dito sa Paniki, Tarlac, ano ba lang nadangatanas ni?
PNP Internal Affairs Service akong ginatawag nga IAS. Nagpasalig sila. Nagsiling sila nga ila tinguan nga matapos ang investigasyon kag makapagwa sang rekomendasyon sa sunod sang 30 kadlaw ti isak bulan. 30 gid kadlaw, no? Hindi man na mahimo pulo lang gali kadlaw mo. Ay di naman sila mabuloyan sa pagtipon sa ebidensya. Ang kaso administratibo maka-aksyon kontra kay Police Senior Master Sergeant Jonel Nuezca. Abal ni IAS Chief Inspector General Alfigar Triambulo. Nagpapalayag ini sa maka-aksyon nga ining video nga na-record. Ang isa na ni kababakod nga ebidensya batok sa pulis. Pero mayara pa sa pulis nga dapat kuno dumilian ni pagkuha sang video. Anong sumunod sa utok gas naman? Ang video gani isa sang pinakamabakod nga ebidensya sa pagsolbar sang krimen ng kaso. Nga ang kapabinsar pa saya mga ka-aksyon gadulaon ko ng video sa mga kangay sa ring krimen eh. Mas maayo ka din ang may video kay makita ta. Why sa may matabo mga ka-aksyon nga kuspukus sa investigasyon. Ay dudahan nagigamos ang ato sa di mag-aksyon sa dudahan nagigamos ang mga tao. Una sa balita, una sa aksyon. Mayara man nga pulis ginpangapinan pa si Nuezca. May mga grupo ba nga nagapangapin man kay Nuezca? Ay nagsikat pa sila. Sa isa klibo nga nag-react mag-aksyon may ulang isa nagpangapin sa ila mo. Nagadwa-duha pa mag-react. Gambal pa to yung mayara babae nga pulis, mayara man lalaki nga pulis. Siling pa sila nga kung sa akon ko mo manang himuon ko, inano. Ang bata nga lalaki to, may bata to nga gamay pa. Daw 1 year o pila tong edad sa bata man. Atong lalaki na to. May bata to nga ginasagod na ka-aksyon. Kibutang tabi mag-aksyon, why ito video? Why be video, no? Anong matabo mag-aksyon? Laban-laban siguro kung why itong video nga serbi ebidensya. Kasi magwa solihin, mag-iloy mo pa ng ginasol. Ay nga amon, ining pulis na mag-aksyon, tuman ka questionable ning pagkatawo niya, plus questionable man pabinsaron niya. Kaya nga may ginapangatubang ini siya nga kaso homicide. Dua man ka homicide. Di magsiling ta homicide pagpatay man eh. Sang bulan sang Mayo kag bulan sa Disyembre tuig 2019. Ang gwa ni galaya daw habi ang mamatay tao. Grabe nga habi magamon eh. Gin pa drug test ni sa ating resulta ginahulat. Pero nagpamalibad ining pulis sa pagpaidalom sa ginatuwag paraffin test. Why naman kita dari sang i-paraffin pa maka-aksyon? Kay klarong-klaro man to sa video maka-aksyon nga nakapalupok gid man siya sang iyasri nga pusil. Ining insidente talk of the town sa gihapon. Si PNP Chief Debold Sinas maka-aksyon nagkadto ng istorya personal na nigli. Sakay Nuezca niho. May istorya siya. May gagawa gani ang mga litratong kuno si Nuezca rasulod sa presuhan. Napatupan sa mga priso. Siguro daw hindi man to gura mo tong picture. Ginsakyan lang guro sa iban. No? Ang PNP Philippine National Police maka-aksyon ginatun-an ang posibilidad nga pagpaidalom sa tanan nga mga pulis sa ginatuwag nga neuro examination. Nga tun-an ta pa man, implementar nyo na. Importante ni maka-aksyon kay basi tuod dabo pulis balang kurto-utop lada. Paros kay Nuezca niyo. Ginatun-an nilang ang neuro examination sa PNP himuon sa kada adom kabulan but silingon sa katuig kaduwas la mag neuro examination. Kaya ini si Nuezca na nagkapasarayhan sa neuro examination eh. Why gani sa madutlan sa mga kaso sa idya.
Europa niya balotsan. Hey! 503 Action Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Ang mga pangulong dinalan inyo nabatian bago lamang sa ato sa maka-aksyon. Sa mga late tuners natin maka-aksyon man ang iban kahapon way maka-tune-in dali kay medyo masakaw-sako man mo. Hindi man tanan nga tion, aral na sila sa nga puloyan, iban nagalulagaw man eh. Iban basi ko na bago lamang nakaabot na sila sa nga puloyan, papaloon ta ka mo liwat. Kaya basahon ta ni liwat ang para nga may ideya ato sa mga ka-aksyon. Kaya ang ibang aksyon Nelmar daw hindi ka move on. Ang mga tao libog ulo tanan nga registration kapag kilala number 1 now. Kung mag number 1 ka, bot silingon, may ginabasihan ka latest nga resulta sa survey. Tiyang Akso Radio subong nga mo ning ginagilala bilang number 1. 504 Action Radio Philippines Standard Time sa luanta ang ato sa nga Patrol Observation Report. Well, dala na lang traffic no? Sa sunod sa Bacolod with Action Dale sa nasa. Action Dale, mayong hapon please kabin. Yes, Action Mar, mayong hapon, kag mayong hapon man sa aton sining mga ka-aksyon na mas magbalon kamo sang mas malaba kag mas malawig nga pasensya in kaso nga kamo ang maglakat sa pila ka mga area diri sa may syudad sa Bacolod. Bagod man Action Mar sa heavy traffic no nga mabatyagan kag ma-eksperyensyahan ilabi na karon nga hapon rush hour Action Mar sa pila man ka mga area nga aton sining napadulungan na subong hapon ti bumper to bumper gid Action Mar ilabi na dira sa may dalan Burgos Lacson diri sa may syudad sang Bacolod sa pila ka area diri sa may downtown na Action Mar. Kalabanan diri sa aton sining makita ning mga ginikanan nga may bitbit nga mga dragko na nga mga plastic no ang amo ni siguro Action Mar ang preparasyon o pang nagapangumpra na temprano antes ang adlaw sang Pasko Action Mar. Maghalong man ining mga motorista no ilabi na ang nagamaneho sa mga pribado nga mga salakyan nga although traffic may mga motorista Action Mar nga single bilang motosiklo nga nagahagunos ang ila sining dalagan para gid lamang nga makalusot-lusot so halong-halong gid subong nga hapon Action Mar para likaw sa aksidente diri sa may syudad sa Bacolod. In place ang aton sining mga traffic enforcers sa Bacolod Traffic Authority Office nga although may mga functional ang nalabyan naton sining mga traffic lights dira sa area sang Dalan Lacson, Dalan Rizal, Action Mar, may ara sa gihapon no sang traffic enforcers monitor kag nagabantay dira sa area Action Mar in kaso nga por kaso nga patsyon gid man ang mga traffic lights at pila ka mga major roads diri sa may syudad sang Bacolod Action Mar. Diri sa bahin sang downtown area ti makitaan diri naton wala gid na napunggan hining mga vendors Action Mar nga nagapaninguha na maka-income makaganar subong nga bulan sang Disyembre kay holiday season sa pagbaligya though nga ginabawalan no sang gobyerno ining mga illegal structures Action Mar nga makabig hining mga nagabaligya sa kilid sang dalan. So far wala pagkataon na labgan diri nga City Legal Enforcement Unit nga mo sila supposedly ang magapanaway diri sa bahin sang downtown area Action Mar since may diri sang Christmas Bazaar 2020 diri sa may Bacolod City Public Plaza Action Mar. Sa karon mayo ang panempo nato na diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag amo ning na-mention ta no halong-halong sa pagbiyahe subong hapon since ang traffic Action Mar parte hilabi na sa downtown area or bahin sang syudad kag dito man sa east ang area sang syudad sang Bacolod Action Mar. Damo man kita nalaban nga mga pasahero sa kilid dalan ilabi sa may dalan Lacson nga nagahulat sa mga pampubliko nga mga salakyan Action Mar. This time ang patrol ari kita diri sa sulod mismo sang Bacolod City Public Plaza Action Mar kag makita diri naton nga ang mga kabataan nagadamo Action Mar no posible amo ning mga kabataan sa mga nagnegosyo man diri sa palibot sang plaza mga fruit vendor kay nagkailain man nga mga merchandise nga ginapaligya diri sa bazaar Action Mar. Kung makita diri daton daw wala lang nagakahangawa no sa pamahoga sa
sang COVID-19 Action Mar. Ang iban nagasok-sok mga bata sang face mask pero may iban gid Action Mar nga wala gid no sang protection sa ila sini nga lawas no kay makita nila naton sa Bacolod Public Bus sa ati ang iban nagatulotambay diri kay makita nila naton ang mga kabataan Action Mar nga wala gid na observe ang ginatawag nga minimum health standard subong hapon kay ang iban nagadagyaw nagahampang man upod sa iban man nga mga kabataan na Action Mar. So far amo ni ang pila ka mga naobserbahan sa paglibot-libot pa na sang patrol diri sa may syudad sang Bacolod. Ang situational report subong hapon ginadulong sa iyo sang DTX 500 mga ka-aksyon ang DTX sa pag-prevent sang oxidation. Rekta sa patrol ang ka-aksyon niyo, Action Dale Salazar, una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Okay, sa gabonitor sa ato sa nga live stream, mga ka-action naton Alex Fuentes, I'm watching, I'm listening. Alex Fuentes, Merry Christmas hambal niya. Jocelyn Perasol, mayong hapon sa tanan-tanan nga taga Bacolod, labi na sa family ko dira, stay safe. Everyone watching from Kuwait. Okay, Melvin Peñafiel, Merry Christmas hambal niya. Si Ibon Buiser, Good PM Axon, Sir Marlon, dan sharing salamat. Mercy Marasol Flores, mayang hapon ng Sir Marlon, congrats to all the anchorman of Action Radio being number 1 radio station sa bilog nga Negros, kag Bacolod. Guillermo Clarito, mayang hapon sir, kamusta ang Christmas ta? Medyo okay, no? Pataymi ko lang mga Saludaris family sa kay... Saludaris family sa kay Gina Gabitoya. Madamogid nga salamat. Roland Octavio, Merry Christmas. Guillermo Clareto, patamyaw sa kay Iking Hensya sa barangay Buena Vista, Ibong Pontevedra. Madamogid nga salamat. Okay. Sige. Ni WT Olarte, good evening Action Marlon. Congratulations Action Radio being number 1 radio station in Bacolod City. Bravo, watching from Bahrain. Helen Grace Andres Liagoso watching sa Barangay Tangob. Dira sa may Juvix. Kita ay kami gina ni Kwan, Inday Helen, ni Boboy Billigyo, no? Sa simbahan kayo na, no? Kay lubong kita sang nagtaliwan tangan tiyo. Roel Banyaris, Okseda Raman, nga monitor lang ko ni si Imo program Coca-Cola Service. Okay. Ana Mandri Gosrab, hindi sila gusto may video, sir, kay para wala evidence ang crime, tapos silingon nila case closed. Welcome to the Philippines. Diyos ko Lord, daman ang justice systems Pilipinas, di magkakasunto man ka-questionable gid. No? Video nga mo ng pinaka magkasulbar sang krimen, damo-damo na nabuligan. No? Jose Bongcal Torilla, good PM monitor lang kami. Guillermo Clarito, Merry Christmas sa kay Albert Ilasing, Freddy Villanueva, happy holiday and congratulations sa DYEZ Action Radio Bacolod for being number 1. Manabagid ka salamat. Si Martin Aliling, good afternoon, Homa Lumina. Elis Calera, mayang hapon, monitor lang kami sa may Matahom, Tangob ni, ng Mary Alapan kag Charity. John Villarosa, watching from Kanselayan, tamyaw ko na kay Ronald, sumugat sa Barangay Santa Cruz, Murcia. Mary Jane Saludaris, tamyaw ko lang, Saludaris family sa Banwa sa Pontevedra. Thanks again and more power from Hong Kong. Thank you.
Ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nagapangita bala kamo sang Las 5:19 Action Radio Philippine Standard Time.
Sa ato sa mga ka-aksyon, number 1, ang Action Radio Bacolod sa resulta sang 4th quarter survey sang Nielsen sa bilog nga syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Isa ka global analytics and data analysis nga kompanya nga nagahatag sang kompleto nga panan-awan sang publiko. Sa top AM radio stations, nakakuha ang DYEZ Action Radio Bacolod sang 40.10% radio station share. Ang radio station share amo ang kanamuon sa mga nagapamati sa isa ka istasyon sa anuman nga oras. Sa taran nga AM radio station sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, nagpanguna ang Action Radio Bacolod nga may commanding 40.10% radio station share. Ginasundan sang DYWB Bombo Radio Bacolod 38.70%, DYHB RMN Bacolod 14.50%, DYSB Super Radio 4.70%, DYKB RPN Bacolod 1.30%, DYRL Abyan Radio 0.30%, kag DYVS Sweet Voice of Salvation 0.20%. Sa piyag sa mga pagtilaw, padayon nga nagapangalagad ang Action Radio Bacolod pinagi sa pagpalapnag sang matudtuod nga balita, impormasyon nga may basihan, komentaryo nga nakasentro sa interes sang publiko. Una sa kompleto nga balita, una sa aksyon nga may pag-ulikid sa isig katawo. Ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod sa masobra 5 ka dekada ang padayon sa pagpatuman sang responsibilidad sa pagwaragwag nga patas, wala sang may ginadampigan kag para sa kamaturan gid lamang. Madamo nga salamat mga kaaksyon. Padayon lang ang pagsuporta sa istasyon nga halin sang una tubtub subong numero 1 sa gihapon. We are not only the best, we are incomparable because we are number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:22 Action Radio Philippine Standard Time. Grabing krimen nga nagaluntad mga maka-aksyon diri sa Negros Occidental. Kuning balita mga ka-aksyon nagsentro sa pulis. Noong balitang pulis bumalos diri sa Negros Occidental. Kung sa panaki Tarlac mga ka-aksyon, may pulis nga iya sa nga pinsar kag utok. Nagatalang siguro siya sa nga limpuduhan. Naniro sang mag-iloy kag subong araho. Nagahinulsol sa sulod sang prisuban. Adre sa Negros Occidental, aga pa sang Banwa kaina sa Banwa sang Pontevedra, may pulis nga naga-walking, agod magpawalhas. Tiniro ini siya patay. Naga-serving intelligence officer sang Philippine National Police. Ang lugar nga natabuan sang Kremen Maka-Action Reclamation Area, malapad ini tuman kaligwa. Pamangkot diri nga nakasulod ang armed men, ang gunman. Armado nga tao. Si Provincial Director sang Anokpo nagapati ang maka-aksyon nga may angot sa trabaho bilang pulis. Ang motibo sa ring krimen. Last na manuhan man ng NPA kagindudahan nga basi amo ko nung sa likod sa ring krimen sa rason nga malapit na lang ang ilas sa ring anibersaryo sang CPP-NPA sa Disyembre 29. Pero nga ang pulis ginagi-target di ano balang kadadalman sang kaso ni man. Sa barangay 1 poblasyon dito sa Banwa sa Pontevedra,
Natabuan mga aksyon nga sa area ara man nagawuging nagajogging man. No, ang alkalde sang Banwa ang fire marshal sa Banwa maka-aksyon to galing kalapad-lapad sa lugar makawanhawan bla. Tasig nagpalagyo maka-aksyon yadtong tagpatay atong nagatiro patay sa siring pulis nga si Police Staff Sergeant L. Defonso Kasugod. Uben pa ni, 37 anyos, taga Barangay Recreo, daraman sa Southern Negros. Di intelligence sa maka-aksyon, assign ni sa pagpangita sa kriminali o drug personalities, wanted persons, gamblers, mga involved sa iban nga mga high-risk police operation. Di basta-basta niya sa ring obligasyon iya sa ring agin baton nga tasking sa iya. Tuwagid ba kaluwas ni? Erin Police Banwa sa Pontevedra. Alas 5:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Stay healthy, live better pagi sa life. Pagkatapos kilamang sri. Okay, dari kita sa second batch man sa ato sa nga mga nagabonitor sa live stream. Si Miguel Nambong, good PM Action na Marlon, watching lang kami dari sa may barangay Kabug. Mary Jane Saludaris, good afternoon Action Marlon, tamyaw ko lang sa Saludaris family sa Banwa sa Pontevedra, thanks God and more power from Hong Kong. Si Rother Kirk Lorenzo Olmido listening all the way from Escalante City. Hambalya always kid kami dari monitor from Escalante City. Salamat kita. Si Ima Alcuala Kelstrom, good PM Action Marl, watching live from Sweden. Zian Cabales, mayong hapon, Merry Christmas Action Marlon, mayong hapon. Glinda is Blanca, good afternoon, watching live at Isabela Negros Occidental. Great lang si Ping Ping kag Gray is Blanca. Salamat. Zen Cabales, congratulations Action Radio number 1. Ima Alcuala Kelstrom, congratulations once again for being number 1 in Negros Occidental 2020. Si Ako Maldita, Hambalya, congrats, salamat. Melchor Baroca Rombines, good afternoon Sir Marlon, salamat good. Sherilyn Oro Javier, good PM Action Marlon, monitor lang kami. Rose Guevara, Merry Christmas Hambalya. Chris Vilma Trias, good afternoon Action Marlon, watching live sa Mauricia, God bless. Chris Vilma Trias, salamat good.
Action Reports Afternoon Edition. Yari na ang pinakabago kag antes na balakan ang atos sa patrol mga ka-aksyon, dabo sa mga naapektuhan ginsang kolong komento bala ni sa ginimo sang pulis sa paniki Tarlac kapag tiro sa Mag-Iloy patay. Ang hepe sang Bato Municipal Police Station dito sa May Catanduanes gin saylo sa gin relief sa gin kakasya sa iya sa pwesto matapos nga grabe ang pagkabalaot niya sa mga netizens, no? Nga nagkomento sa social media angot sa natabo ginhimo nga pagpaniro sa pulis sa Mag-Iloy dito sa paniki Tarlac. Ang hambal ni Police Captain Ariel si Police Captain Ariel Buraga, amo na sang hepe sang Bato Municipal Police Station, mo na sang gin kakasya sa pwesto. Hindi man sila gin dismiss ako gin saylo lang sang kakasya. Gin kumpirmahan ni Police spokesman Police Brigadier General L.D. Brande Usana. Hambal ni Bicol Police Chief Police Brigadier General Bartolome Bustamante gin kakasa pwesto ining si Buraga matapos nga ang nag-ayo siri ang nagsiling nga kakasa na daw siya mayor, no? Ang si Bato Mayor Juan Rodolfo. Si Buraga gin islana ni Police Lieutenant Fidel Romero Jr. Ang hambal ni Usana maka-aksyon imbestigahan sa Buraga. Kita mo na mungol pa sa iyasang kasong posible ato bangon na di. Bangod sa mga komento niya sa social media angot sa insidente sa Tarlac. Ang komento niya inulan sang mga negatibo nga reaksyon sang netizens. Kay bisan surveyhon mo ni mag-aksyon sa klibo abe nga komento sa mga tao. May ilang may 2-3 na nga mga pins police, no? Ang 997, 98 ga apin gid sa Mag-Iloy. Ang Chief of Police maka-aksyon bisan na relieved na siya sa posto, imbestigahan gapon siya kay procedures ina. Suro pa kayo sana may patakaran ng kapulisan. Isa ini ka pahanumdum sa mga pulis gliho. May ara ka mo gali sang patakaran angot sa pag-post sa social media. Hindi ka mo kapinagusto na. Ang controversial nga post ni Buraga maka-aksyon gin-delete yan na. Siyempre, in-delete yan, pero ma-delete mo na. Ayhan ko may ara sa mga nag-screenshot na. Para sa taga-banwa sa Isabela, blato. Dasig siya mag-delete, pero damo-damo na ito naka-screenshot. Di ito madula ya. Ay, imbes nga tawhay ang yasa ding posisyon dara bilang hipis ang Bato Municipal Police Station, sinaylo pa siya, kag nagapangutubang pa siya sa investigasyon. Lasing ko 32 Action Radio Philippine Standard Time. Balikan tara nga ito sa nga patrol. Ang detalye sa nga natipon nga report ni Action Dale Salazar.
dayon na gadyang pagbaliganay sa malupok firecrackers diri sa may sunod sa Bacolod, no? Lain na bala kung pagkapit sa 30 pagwa sang mando si Presidente Duterte, total ban sa firecrackers. Ay ba na kumpara ng daan? Ari ng patrol, detalis ang balita ni Action Dale Salazar. Action Dale, sa balik ka report please Kevin. Action man padayon pa sa karon nga ginatukod sa pila ka mga negosyante sa palupok ang ilang kiosko dira sa area sang firecracker zone sa may reclamation area likod sa Pope John Paul II Tower. Ini samtang pending pa ang inasining permit to sale or sell action namar. Sa interview natin diri, isa sa mga miyembro sa Bacolod Firecrackers and Pyrotechnics Vendors Association nga si Sir Melchor Dariada, iya ginigin nilang tao nga posible mauli-ulihin sila action mar Desyembre 28 pa sila posible makabaligya sang palupok, pero nagalawom siyang inkasong gidmaan nga ma-release ang permit nila sang mas temprano ila hindi ginaabi-abi action mar. Sa karon 53 ka mga firecracker vendors ang nagdesisyon nga magbaligya sang palupok karon nga tuig. Mas nubo-nubo ni siya kung ikumpara sang subong or last year nga 2019 nga masobra 70 action mar. So ganaran taw diri nga rason ni Sir Deriada amo ni siya ang epekto man sang COVID-19 pandemic. Sa pagpadulong sang patulo kaina sa firecracker zone ang kada kiosko nagpahamtang sa duha ka sako nga balas, isa ka drum sang tubig kag isa ka fire extinguisher action mar bilang kabahin man sang protocol nga gina-implement sa firecracker zone. Karon nga mayara sang COVID-19 pandemic, may set up man nga hand washing area antes nga magsulod ang publiko or ang mga malugbaka sa palupok dira sa firecracker zone. May hand washing area, mayara man ang ipahamtang nga one exit kag one entrance policy implement kag iban pa nga mga health protocol. Karon nga nagapadayon ang pamakog sining COVID-19 pandemic. Pamati natin ang interview natin kay Melchor Deriada, isa sa mga miyembro ng Bacolod Firecrackers and Pyrotechnics Vendors Association. Dahil subong sang sitwasyon din namon kay ti ongoing pa ang pag-process ang lisensya base lapit na kami guro base mga 28 kami guro maka plus target. 28. Oo. Pila ka mo di subong sir? 53. 53. Oo. Last year do damo ka mo yan. 70. Oo. 70 plus. Ang iba wala na. Wala na nagbaligya. Bangod. Tungod sa pandemya. Bisan ako gani wala kami ka-prepare sang ibaligya namon sa hadlok man kami mo, hadlok man ko. Maperde bala baklon mo tapos hindi man lang mabaligya. Pakanogon kaayo. Oo. Ang diri ang baligya na ini pa kuan na lang di pa swerte. Oo. Kung makuha na sa Disyembre magmadinalago ng amon di pagbaligya, mas malipayon man kami nga nagabaligya. Oo. Pero mga December 28 pagdigin na lang tayo maka-plus. Pero hindi guro basi kung ma-okayhan man lang ang sa mas mayo. Masumara ba dan Sir Melchor Deriada, isa sa mga miyembro sa sining asosasyon so kaina samtang pending pang sining permit kanya-kanya man nga diskarte kag pagasikaso ang mga negosyante sa sining kiosko pag pamulpog no kag ongoing sa construction. Although ang iba na action mar in pace gid wala na sang problema, permit na lang ginahulat, pero ang iba nagahingagaw pa kay o sa sining kiosko kag plastaran since kaina nag-inspect man ang Bacolod City Police Office, pero ang Bureau of Fire Protection Bacolod natalana pa lang magpadulong sa lugar para i-check ang compliance sa sining firecracker zone kag mga firecrackers vendors sa Action Mar. Balita gikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale sa natipon nga report. Ate tsendihan ta mga negosyante sang palupok. Hindi pa na sila mag-risgo da kon bala, di lang daw lang alang pa. Amo nang silenta pa lang basi pa lang kulpi na magmando bala sa Presidente Rodrigo Duterte nga total ban. Pero karkulo ko bisan magmando ang Pangulo sang ginatawag total ban sa pagpalupok maka-action, di gini masiro, di gini malikawan, may lupok kita ng batian niya, di ba? Ang Pinoy pa. Si Robeng magsaway da kon magabot ng pizza 31 sang gabi. May magpalupok da sa tunga sang wayang.
Paglupok, iniklamos pulis, pagkantos pulis, ang nagpalupok, way na. Baho sa pulbura na lang abdan sa kapulisan. May isa ka alternative nga pagpalupok sa pagsugata sang bagong tuig mo. Nakita ko to dito sa area sa Singapore. Hindi niya firecrackers, hindi man fireworks, waya pulbura. Pero katay, no? Katay saya, way pulbura, pero katay sa. Ano ni nga palupok? May balon ka mo daw ay. Oh. Pabukan nyo ba lang balon? Himuan nyo katay? Butangan nyo man pabilos na lom? Kay malinupok ba na? Layo pa sa disgrasya. Why paso? May asogin man kabanti. Butangan mo pabilos na lom mo. Pagka may kalayo mo nang mapalupok sa iya. Kita ko. Epektibo man daw ko namin daw katay man sa nga triangulo mo. Kaling kati balon. Yung balon, di bakal ka mo da balon inang baratuhon lang nga balon ay kamanti tutdan mo malang na mo, di ba? Tag pilang bilog sang balon man bakal ta balon gurusbong. Ang minimum pak na guro no pak. Oh, matabing minimum da 50 bilog. Sa 50 ka bilog butang ta 20 pesos ko. O butang ta 50 pesos, okay na na. Ang isa ka gatos mapahabog mo na, isa mga gatos nga lupok, katay, okay na na. Ang balon. Oh. Tunway na ganyan sa ginubakal mag-action, ti amo ng siling ko nagligad. Damat-amat na kamo na panipon sang mga kiwi na klaha nyo na. Ang taklob sang kaldero, balang nagkalagupi na, pwede na. O pwede na mabagting-bagting pag-abot sang December 31 sa tungang gabi. May ara pagid. Alternative nga pagpalupok. Nang butang ka mo trumpabla sa babaw sa atop nyo na. Kag may player ka mo. Recorded yan nga katay. Oh. Kaya niya untat ya. Bisa na hasta magkaagahon nga linok panay da mag-action. Agluwas lang kon mag-brown out. Kamanti mo na magkapauntat. Brown out. Di ba? May kaset ka mo na. Or bisan sa cellphone nyo. Oh. Trompas babaw. Kinatay lang. Huwag ka na sang gastuhon pa. Alas 5:48. Oy, sa mga nagkaproblema sila sa ringatay. TTX 500. Juliet Nol, 56 years old. Okay, sa third batch sa ato sila nga mga nagabaritora sa live stream. Melchor Baroka, okay, dari kita sa dalawang. Sherilyn Oro Javier, good PM, Max Marlon, monitor lang kami niya. Rose Guevara, Merry Christmas. Chris Vilma Treyes, Arikadi, watching live, Samorsia, God bless, Merry Christmas. Si Jen Sir, good evening, Action Marlon, congratulations, Action Radio Bacolod. Jody Florentino, good afternoon, Action Marlon, una sa Tarand, congratulations sa inyo Tarand, Action Radio number 1. Guillermo Clarito, Sir Marlon, wala na itsura ang mga kapulisan ta. Oh. Chi, Rek, Amalia Eric Rojas, Shadow, bayang hapon ng Sir Marlon, monitor ko din sa may Quezon City, Metro Manila. Yung tamyaw sa pamilya Shadow, Rojo, Magnato, Kanyada, Hililang, mula sa kag Hinovaya family. Dira sa Barangay Pantanon, Silos, Morsia. Congrats, Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Ang balis sa Bacolod, Action Radio. Every di po mo saro, mayong hapon ng Marlon, watching from Lower Bikotan, Taguig City. Si Riza Lee, hello, good afternoon, watching and listening all the way from Malaysia.
Si Alex Torres, monitor lang ko niya. Your number one, wala nang iba. Si amigo ta, batchmate Alex Torres. Emily Esmeralda Dolido, good afternoon, Action Marlon. Araman si Cory Vidaha, mayong hapon, watching from Kuwait. Thank you. Ang numad babakal sa inyo suki ang tindahan sa inyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag anong nakahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may galak at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kitsa. Natabuan sang krimen bla sa balay mismo sang sinimag Iloy niho. Napad sang lugar ang pinakabasabo dali kay kadamo sang minor de edad nga kabataan makaaksyon ang nakasaksigid, nakakita gid kung paano tiniro sang pulis ang mag-Iloy. May epekto ni makaaksyon iban siguro may ara sang trauma nga dapat siya ganti. Counseling ang ila siling ang himuon sila. Ipaidalom sila sa counseling, lagayan sa maayo, para nga hindi tanto mapituhan ang ila siling paminsaron. Ining bata ni sang pulis ni tubtub kakabuhisan ni malipatan, ining aksidente mga kaksyon, o kung ining krimen. Kaling ko mayara sa mga kaksyon, tanga ang ginabasol ang bata pa. No? Spare na lang bata na. No? Kaginibantaran nga mga miyembro sang pulis, ipagkamaluuton ta. Kay ilisipon lamang na sila. No, ini mga salawayon nga mga miyembro sang PNP, ang nakahimo itong nakapatay sa mag-Iloy, amo na itong dapat natin sa i-criticize. Ay iban nga mga pulis nga nag-perform sa mayon, dito na putalihigon. Alas 5:57. Action Radio Philippines Standard Time. Iban nga balita, way malabutan tutok karon sa Action Farming Line. With Action na Brian Morden, las 7, tubdo balas 9 sang gabi. Action Reports Afternoon Edition, magabalik na naman, boss. Nagasunod na Action na Balita Evening Edition with Action na Undefensor. Dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod, ang #1 AM radio station sa natapos nga 4th quarter survey sang Nielsen. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,